Sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ginausisa sa karon sa Talisay PNP natabo nga pagpanaya kag pagpalupok sa pusil sang isa ka lalaki sa mga CLOA holders sa Barangay Dos Hermanas sa Talisay City. May report si Nico Delfin. Sa video nga kuha sa mga residente, makita ang isa ka lalaki nga ginapatihan katapo sa Blue Guards nga nanaya kang nagpalupok pa sang pusil sa atubang sang isa ka babayi sa Hacienda San Antonio 2 sa Barangay Dos Hermanas sa siyudad sang Talisay kaina sang aga. Istorya ni Jessica nga nagapangilamon sila sa ilang ginataliumang nga duta sang ginpuwersa sila nga ginpahalin sa mga Blue Guards. Sa ikaw mo ginatermina ng ila obra basta ra kami sa area ga tanom or gahilamon. Sa buong mayara na kami ngalan niya. Okay. Hindi guns na siya kay way na siya ga uniform. Ang gintayaan niya to ang palokpan niya amo man ang iya nga babayi nga sulok-sulok sa January 22. Hindi pa mapatod sang kapulisan kung anong ginhalinan sang tensyon. Pero ginsiling ni Talisay City Police Chief Police Lieutenant Colonel Salvador Trono Jr. nga ila na ginausisa kung sanday sino ang mga persona nga may bitbit nga pusil nga sarang mapasakaan sang kaso na lakip na diri ang posible pagsupak sang Comelec gun ban. Ang effort po natin is identification doon sa nagpalupok, sa babae nga ginpalukpan, tsaka siya nag-post para po yung details natin is accurate pala ma'am. Kaya direction na sa investigation natin is yung filing of cases doon sa mga involved, both parties ma'am eh. Kaya kung makita natin, ang tao nga nagpalupok ara sa sulod sa private area eh. Sa video makita man ang isa ka gwardiya nga may dala nga shotgun. Sang nagluntad ang tensyon. Nagwa sa record sang Department of Agriculture nga sang 2024 nagsugod ang konflikto sa tunga sa mga CLOA holders kag negosyante nga si Paul Chiang nga nagaligar nagbakal sang na-award nga duta sa mga agrarian beneficiaries. Ginpanginwala ini sa mga CLOA holders nga nagsiling nga ila lamang ginpaaryanduhan ang ilang nga duta sa negosyante. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.